Una sa tanan, ang aton nga syudad, nagpirma na ko sang aton nga proposed budget for next year. Ang proposed budget for next year, taking into consideration ang pagpanaog sang aton nga ira, kay ginpabalo na kita sang DBM, nga manaog ang irata sa masunod nga tuig. Ini bangod nga ang computation sang IRA is 3 years back. And amo gina ang 2023 sang 2020, amo gina ang paglala sang COVID kag nanaog collections, no. We were told nga by next year and 2024 manaog man gyapon ang IRA ta, mabalik lang kita sa 2022 level sa 2025. But sugod next year, the full implementation na sang mandanas, ang mga bulong kag mga bakuna sang DOH worth mga 92 million i-download na sa aton. So we don't really know how we're going to go about it. Kaya mangita naman ta fondo para sina. Ang SSL 5 nga fourth tranche, ginsuok na to naton sa proposed budget effective sa July. Kay manaog aton IRA, no. Ang COLA sang mga national government officials kag employees ginadugang inbutang taman to pero reduce ang amount kay hindi ta ma-full. So ayo maka-intindi man ang tanan nga empleyado nga hindi kita ka-implement sang SSL 5 fourth tranche effective January, kay kadamo gid sang aton nga kinanglanon palagson. I understand nga tanan gusto man tani nga ma-implement na, but sa subong hindi pa naton kaya. Sang last weekend, ang kadto ko sa Manila, gintan-aw ko to ang proposed design sang aton nga central market kag terminal market, no. May mga comments pa kami, but ginapasa naman na gyapon sa aton nga mga pumuluyo. Kung may mga comments kag suggestions, mamati man kita gyapon. Ang ining markets will be, I think, the first green markets in the Visayas, no. Kaya will be making making use of solar panel, natural light, natural ventilation, may wastewater treatment plant kita. That means ang aton nga wastewater i-treat, dason mausarta para mamonyag, mausarta para mag-flush ang toilets. There will be 300 plus parking. We are asking them if they can double the number of parking slots to almost 700 kada isa, no, para nga matawhay para sa tanan. We will proceed, no, with this development because we see that the markets need to be developed and we cannot do it on our own. Kaya may mga utang na kita para sa ospital, para sa tatlo ka markets. Ang aton nga Arabelo market na ground zero na, so sige na to hakot sang mga debris. Once makompleto na, then we can proceed with the construction. Ang lapas nakasaylo ng tanan, plastar lang sang GSO kag sang aton nga CEO. Kay may mga mausar pa kita nga materials din, mga atop nga mausar ta para sa enclosure, para sa iban pa. Ang haro, way pa sila kasugod silo, but once makasugod na sila silo, maka-schedule naman kita.
kainasang aga nag-present ang aton city architect ag city engineer sa mga ongoing projects ta para kabaluman ng tanan. I think they have copies of the presentation. Lucy can get that hold of that para mahatag man sa inyo, para makita nyo man. So we are ready for questions, no? Para nga ano. Thank you, sir. First question from Arnel. Mayor Party sa proposed budget natin, mga pila ang proposed annual budget sa city? Ang budget for this year is 3 billion, no? Plus the supplemental budget, hindi ko lang makumpleto tanan. Ang para sa dason nga tuig is 2.9. I-submit na sa City Council karon sa hapon. Sir, sa pagnubo sang aton nga fund for next year, ano nga mga specific projects sa city ang maapektuhan, sir? Well, unagid ang mga kola sa mga maestra, no? Ang allowance ng pulis, allowance sa mga judges, no? We'll try to make sure nga i-appropriate the whole year, but it will be reduced amounts. May mga programa kita ang akon gina-worry because di na naog naton nga era. But like DOH, ginabalan kami nga hindi na sila mabakal mga bakuna, hindi na sila mabakal mga musina. Worth 92 million, short na gani kita. So we'll have to find ways para nga maka-survive kita sa dason nga tuig. Duwagin ni katuig, no? 2023 kag 2024. Pag 2025, matamat naman na balik. Sa mga infra, sir, wala man may maapektuhan yung mga project natin? Sa projects ta siguro, ang projects ta, we only fund when we have the funds, no? We implement when we already have the funds. So, hindi man siguro na maapektuhan din. Arnel. Mayor, kung bisan nga implement ang Mandanas ruling, still ma-decrease gapon Ang Mandanas, yun sugod nila implement subong nga tuig, no? But anon ta kay nanaog ang collection sa national government because of the pandemic. Di ba 2019 daw okay pa, no? Pag 2020 mga lockdowns to, mga ano. So duwa kay tuig nga apektado kita. Mamo 2 years back eh. Ang 2023 ang collection sang 2020. Ang 2024 ang collection sang 2021. Dason pag kadto mo na sa 2025 collection sa 2022 ti daw subong do maayo na kita. Maayo gani kita ya kay daw hindi kita dependent sa Iran, no? May ara nga mga cities nga 80%, 85% dependent sa Iran. But sugod na sa mga tuig, masugod na kita, tunaan ta na ang schedule of market values. Kaya balaan mo, the last time nga nagpasaka kita sa schedule of market values was 2006. Pero ito effective ta pa na 2026. Dason, kaya may campaign promise kita nga why saka taxes, no? Dason ang market code ta ginasugdan na ipa-amend ta effective man 2026. So why man Japon increase from 2022 to 2025 effective 2026. Real property business tax. Kag sa ang pwede ta lang ma-increase gurong sa slaughterhouse ta. Good morning, Mayor. Mayor, mga reactions mo or anong himuon sa Iloilo City Government sa mga ining alleged nga corrupt practices sa mga traffic aids? If you have a complaint, give it to me, no? Alleged, we cannot
make an alleged, we cannot make a decision based on allegation. Bisan amo na ninyo ka kontra mga traffic aid, tatawo mo na sila. Di ba? Kuhaan mo ka sang trabaho o allegation lang. Give us black and white. Hindi taman pag-hearing do korte kidami, no? Pero kinalan may due process man. Ano gani siling sa konstitusyon ta? No person should be deprived of life, liberty, or property without due process of law that is provided for in the Bill of Rights. Pressman ikaw be, ikwaan ka trabaho sa allegation lang, masugot ka? Ikaw be hopeless na to eh. Mayor, follow up ko lang, ang nakasabat ng LTO, Mayor, kag DILG sa imo request nga i-accommodate ang deputation, Mayor? Why pa? But I was told that the League of Cities is working on it, and I think they have come to some agreements. But I can also report that the LTO was part of our seminar last Friday, no? Which we are going to do every Friday. Para nga tanan ara, importante nga ara sila tanan. Sige, tanan ang seminar ta. Sir, just a follow-up. Ano kung specific, sir, nga himuon sa League of Cities? Ano nga specific nga obrahon sa League of Cities, sir, regarding sa request ni... Istorya na sila sa LTO, kag sa DILG. Okay, so probably, na siya, sir, ibilog na siya nga Pilipinas i-implement in case nga i-allow sang LTO ang deputization sang traffic. I think that is the direction. Of course, there is no reason why they should not. I know some people who are deputized. Some of them are even civilians. So I cannot see any reason why our traffic aides cannot be deputized. I can name a few, but I will not. Mayor, follow up ko lang. Mayor, sa imo need nga i-amyandahan ang Local Ordinance 338 No. naton? You know, if you talk to me about legality, I will explain to you why the ordinances are legal. Ang ginabasihan nila, 1962 nga law, ang LTO law. Saan o na-aprobahan ng aton local government code? 1992. And on the basis of the local government code, we have approved ordinances. Nga gin-authorize ang mga traffic aid nga makakuha sang lisensya. Ano natabo? Gin-question ni Atty. Cartagena sa korte. Napirde siya. Ginapilarya lang. So, we wait. You know, kung legality lang ang ato na estudyante, you know, karon gali iya, kay masiling gali si Talpulano nga illegal akong ordinansa, i-amend ko. Hindi naman na usto. Do priyas lang nabi, masiling ako, ting make up mo, may diferensya, islan mo make up mo. May due process man ta. May korte man, nibladain. Mayor, good morning. Momo Angel. Mayor, ang sang Friday, di ba nagtipon-tipon ang mga traffic aids? Ano ang specifically na istoryahan ng Mayor? Kag ano nga mga hibubunot na ang napalabot sa traffic aid sa pag-meeting, Mayor? Kung may... Ibubunot. Mga kanila kay last time, Mayor, concerns, Mayor, kay last time nagambal daan to iban nga wala sila gina respeto sa dalan. Mga amo na nga natabo to, Mayor, sang time gid ba nga to Ang atong retraining to, no? So, ara LTO, ara ang legal ta, ara ang UP, kiti aton nga partner UP, you know, retraining para nga mayo sila mag tratar sa mga motorist, ang ilang nabalaan nila kung ano mga diretsyo,
ang mga ordinansa nga dapat ipatuman nila. That will go on every week, no? Every Friday of every week until nga daw satisfied kita. Sir, was it the same, sir, sa Traffic Academy? Yes, partner din sa Traffic Academy. That's why nagsulod na UP, nagsulod ng... We are trying to coordinate with MMDA kung may kapadala sila sa ilang mga trainers, parehas man to sang una. Kagangaton training niya subong tanana because kung i-train mo lang pila ka bilog, do hindi nami, no? Iniadong nga tanan para nga isa ilang. Ang aton nga mga traffic aids are doing also a service to us, no? Anon tani kay may pronouncement to sa DILG, but Manila is continuing their own implementation, and so does other municipalities. Get out of Iloilo City and you will see that all the other municipalities are doing it. Other topic? Sige, please. Gali diri, no, may hope na ko, may angel pa ko. Ha? May rose pa? Why na ko? Wala na ko hahanapin pa. Sir, good morning. Evangeline Espora from Ilonggo News Live, sir, no? Ang reaction ng sir about sa mga flyover ta sa Ungka, sir, kag sa Pavia nga nagkalausmod kag ang hindi siya connected ang iya construction, sir. Hindi ano? Connected iya nga construction sa Babaw. Okay. Napatawag ko na din DPWH, no? And I think City Council will also do the same thing. Ang aton nga DPWH nag-explicar nga ang flyover go smooth. Amo na nag-ubra sila sang shoring. Ikaduwa ma-inject sang cement concrete para sa dalom para magtigas dalom. I think ang ubraon dapat sa DPWH kag ang aton mga contractors is really to avoid these things, no? Parang hindi na ni masigi pa. Kaya na sa agari man di ang gapaobra man di bala sang kondo kay daw may nag-usmod banda sa dalan. Di ina pa kayo nila kuno karon sa gabi parang daw jutay man lang ang ilaw lubraon. While they are going to do the works nga para magkayo, I think DPWH should endeavor to make sure that these things will no longer happen again. Otherwise, di huol naman sa pumuluyo. Nabrihan na. Dason tingin sarahan naman, balik naman for 2 months, kay December na kuno maka-Abril ba. So, Mayor, satisfied ka bala sa nangin sabat sa Department of Public Works and Highways at the same time sa contractor sa mga issue nga ni Mayor sa nagkakatabo sa flyover? Sa flyover, wagid ko expert opinion man, no? Because first of all, I'm a lawyer. I do not really know sa engineering. Rely man lang ko sa DPWH, no? Especially kung mga dlagko, mga constructions. Whether I'm satisfied or not is already beside the point because they're the ones who are supposed really to explain that, no? And I do not intend also to get a expert opinion para nga ma-justify or ma-disprove ang ginahambal sa DPWH. How about, Mayor, dayunon gid man to bala ang pagsulod, di ba nagambal ka last time, Mayor, nga suggest nga masulod ang city engineers na lang sa... Yes, we are doing that already. So ano, Mayor, ang mangin proseso sini kay hindi ni basta-basta gapasulod ambal to kay masulod na like the 2 flyovers nga ginaobra ang pumping station ara na ang aton nga engineer. Bali, Mayor, ano may papeles naging kasugtanan for Department of Public Works and Highways kay City Engineers Office nga pwede ano lang sila, may coordination na. No need for any papers.
Okay, Mayor. Kaya ting punta, kita man dyan po na ihatagan nila. You mentioned, Mayor, about sa condo lang gina-construct ka may problema man. Ka-report ang under pa rin sa Office of the Building Officials ang pag-report sa concern din sa condo na along Arroyo Street. Ang DPWH na kay dala na mo. Why man kita sang building permit para sa dalan nga ipa-usmod mo. So it does not concern us, no? It's really the DPWH. Pero may report na sila, Mayor, yung submit man about Ari na di sila. Actually, nagsulat sila sa council, no? Kaya gusto nila pasira ko, no? Para makayos lang ko. Why man kinalan nga ipasira kay dalan ma lang na nga kayon. Duprehas lang na asphalt overlay lang. Good morning, Mayor. Pero ang aton nga mga construction sa mga high-rise buildings, may mga requirements. Ginatanaw na yan sang Ogbo. Kag ang requirements ng Ogbo ginasunod kina. Tiniya sa dalanan niya. Balikan ko lang, Mayor, ang aton nga Central Market, no? May initial na kita nga proposed design, but may pila ka mga comments nga masyado kuno ka modern, kag nadula na ang iya nga historical aspect. Anong comment naton dira? Well, amo gani na sumong initial design pa lang na. So, all the comments will be taken into consideration. Ang modern siguro ang sa sulod. Pero ang sasagwa do ginsunod man ang iyang nga design, no? Ang isa to nakita ko daw tamaan ka lubo. Ang isa daw tamaan ka taas ang daw iyan na tore-tore, you know. Kung iban gusto nila pataason, bakit pataason ta? Kung gusto sang iban nga panubuon naman, panubuon ta naman. Butangan ta lang elevator guro na. Ano No, na, Angel, si Angel, Hope, Flower. anong next phase naton, Mayor, para sa redevelopment sang Ang Central daso na yung tanan nga comments, we will collate them and send them to SM Prime and then we will sit down again. Why pa final, no? Pero I hope everyone will understand nga sa heritage ang sasagwa isundon na gina, no? More or less. Pero ang sa sulod niya, lain na. May ara na kita na parking space, no? Ang parking space 300 plus, ginapangayo nga doblehon, mga 700 plus. Kay ang isa nga ginatanaw ta, once ara na ang markets, wala na on-road parking. Kung wala na on-road parking, ang tanan nga dalan dira will be two-way. So two-way ang Aldeguer. Two-way ang Guangco. Dito naman sa terminal market, two-way ang Mabini. Two-way ang Fuentes. Two-way ang De Leon. Pero parkings babaw na. May mga loading and loading bay man kita para sa mga bagsakan bla. Masulod naman lang na. Pero why na sa on-road parking? Babaw na tanan. So kung maubra nila 700, siguro na maigid. Parang ang iban nga ara sa dalan, saka na lang sa babaw. Mas maayo pa na para sa negosyo. Mayor, naka-mention kagaina sa flag raising ceremony nga nagakulang ang buildings for the BPO. Yes, gapaschedule ko subong Friday with Colliers. Ang Colliers na muna sila study bala sa mga diin ka kadto BPO, may ano nga kinanlan sa mga buildings. Kag si David Lichu, mo man na iyang inaobra, no? Kag mga respetado ning mga tao. Ang Colliers siya confirm na makadto sila. Tapos Ayala, SM, ano gani ning isa? Robinson, Floreteland, ano pa gani di? Uygongko, ang mga Mega World. Kaya ginakulang na kita sa BPO, no?
2 weeks ago, may nagkanto di duwa ka bilog, nagkanto na ka na Belma kag kay Leyate. Why na gid? So kung hindi kita mag-fast track, mabilin naman kita, no? So kinahanglan i-explicar ko ni sila. Rockwell gali, dogin imbitar man. Explicar sa ila, amo ning kinahanglan, kinahanglan ma-fast track kita. Kung hindi kita mag-fast track, makadto sa iba naman ang development, no? So Monday, gina-plastar namon Monday. So nari man gali, may report man ko di. Ang Metro Pacific, in submit man nila sa akon, i-fast track man nila ang ila development diri. They are planning an additional investment of 2 billion starting next year. Para nga madugangan gid to be dedicated only for Iloilo City. Mayor, kamusta ang naging validation sa galing Pook kag sa business friendly? Maayo gid atong validation, no? But ang sa DTI may nabato na ko invitation para sa 20 sa hapon. Ang PCCI way pa ko kabaton invitation, no? Sa DTI amo na ang competitiveness. So may nabato na kita da. Ang PCCI ay patakabaton kay 20 man ko nung PCCI. Tapos galing po ako ay matakabalo pa kon ano. But dumayo man dito ilang validation so far, no. Kang number 3 man tagali sa Edo Campion. Number 1 ang Davao. So number 2 ano to? Basta number 3 ta. Sayang. Mayor, mga pila ka mga rooms or area ang ginalantaw naton nga kinahanglanon para sa BPO? Bod ako, gid siguro. Actually, isang pag-mention ko to kay Mr. Hansi, siling niya ang ila ko nung strata, ang second tower niya, ipaubra nila, but contracted na nagli. May duwa pa da ka building sa Mega World nga ginaubra daw, 12 stories na kada isa, nga para man sa BPO manog tapos, contracted naman na. So, yun o, kinahanglan tagid. So, I think Colliers and David Lichu can provide data mga kinahanglan gid. Kay nagdamo ang nagasulod sumong mga BPO. Kita nyo ito ganing, ano to, kaya niyan dyan, ambasador, ari diri, kay gintanaw yato sa pabiyang ila. Nagagwa na sa ato, no? And you have to appreciate nga, bisan dito na sa pabiyang, puno pa. So, i-push na gid subong padugangan gid, para nga, ano. We also invited gali Globe and PLDT para sa connectivity, no, para sa mga buildings kanya. Mayor, ang regarding sa Metro Park lang investment, anong specific sa ilang ginaplanong investment? They are now planning a desalination plant. So, dako nga desalination plant. Kag ang tubig nga ma-produce nila, para gid lang na yan sa syudad. Ang ilan din daw, arili. Dali na butang di private kang confidential, I do not know why. 25 MLD desalination plant costing 2 billion. Kaya ang halaorta daw na delay, no? Hindi bilagi na expect na tani nga online ang halaorte daw na dugayante. Amo man gani sa amon to sa meeting sa together with the Infrastructure Development Council, committee sa RDC, pa-explicar ko sa NIA, kaya dudugayan ang halaor. So, kambot. But sila. Sir, may update kita, sir, sa waste to energy nga proposed project. Ang waste to energy proposal, ara na subong sa technical working group na.
pagkanto diri sa World Bank sang Kasanoto last week, nangayo ko bulig technical assistance. Gin priority ko ang technical assistance on waste to energy. No? I was told also nga ang Quezon City manugsugod ng ilang waste to energy on the same proponent. No? Masige na sila. Ginapaobrahan ko sang comparative study. Pila ginagasto ta sa sanitary landfill. Pila ang igastuhon ta di sa waste to energy para makitaan tagid kun ano. So ang Finance Committee ginapreparahan nila ko na. Kay ang aton gasto lang para sa soil cover kadako. I don't think it's sustainable. Ako yung ginatulod ko gid ang waste to energy. Ang isa nga technical assistance, gapangayo ko training para sa aton architects, engineers, para sa green buildings, no? Green architecture kay daw amo na ang ginakantuan. So ginatanaw nila base sa either sa Seoul or sa Yokohama, ipadala to aton architects kag engineers para nga makatrain man sila sa green architecture. Ang inigaling aton nga ano niya, may aton nga mga markets, use of solar panels, natural ventilation, natural light, ang wastewater treatment plant para nga mausar ta mag-water sa mga tanom naton sa mga flashing kag tanan. So this will be a green building, no. Gaplano man kita solar lights na diri sa aton sa City Hall. We are also planning solar lights sa mga schools and also the eye care centers naton. Mayor, napato na ito ng sulat sa mga reservoirs owners nga nagahinyo nga ibalik na sa until 4 a.m. ang pagbaligya sa Ilimnon. Ginapatunan ko na to. Ang ila sulat. Mayor, as early as now, ano ang preparation naton para sa undas? Instructionan ko na si Neil nga sugdan na limpyo ang mga patio. Ang mga pilintahan ta nga mapintahan pa siguro na. Usual ta na nga ginaumbra para sa undas, no. Last year, bala Mayor, do limited ang aton nga visitation hours. So, subong amat-amat na nga open ang aton nga mga restrictions, i-allow na naton ang visitation. Yeah. Though normal na, I was in Manila last weekend. You know, magtanaw lang ko to do. Tanaw ko sa tao do. Ay na to yung kulbaan sa COVID. Way nag-ausar mask kung sa sagwa. Of course, kung mga enclosed, harap man Japon gamas. Mga restaurants to, puno na. I think, way pa man kita Omicron nga vaccine, pero daw matamat na. Yes, we will allow it. Open na, no? And I was told I was not able to recall my executive order not allowing travels sa mga employees ta. So I'm recalling that already. Okay. Ano na? Back to normal na. May travel sila. Okay na, pwede na. So, pina-recall ko na. Mayor, last na lang. So for Mayor, ano ang initial plans kung mayaragin man regarding sa Dinagyang 2023, Mayor? Ang Dinagyang ta, face-to-face na, no? Atuban ko to gali sa SM, pag-present sang Dinagyang, sang IFI, no? Sang proposal, parang mangayo sang sponsorship. Atuman to si Mr. Laison, si Gab, si Eric de Managracia, si Albert Banyares,
I think they made a very good presentation. Hopefully, they will get it. Mayor, how about sa countdown this Friday? Ano ang mangin presentation diri, Mayor? Well, hulat lang kamo. Kaya ginapreparahan kina. Daw, ang akon nga tanaw daw, very, very exciting gid ini nga dinagyang. Because hindi lang sa adlaw, hasta pa sa gabi. So, masadya ni nga dinagyang. Problema ko lang daw damo gusto mag-join tribes, no? Anyway, gina-explain ko lang sila nga makatugid sila sa IFI, kaya ang IFI nga uyat ang budget kita yan mabulig lang ta. Very exciting ang ginapreparar sang Dinagyang Festival sa ining masunod nga tuig. Yung tanan to nga na meeting ko daw gusto gin makadto. Yes, Mayor, how about Mayor sa mga ging pang-invite mo last time, mga ging padalaan sang letters? Why pa man sila confirmation, nagkadto din police nga, tingin imbitar ko to, confirm siya dahil. Tatlo sila kabilog, padalaan ko pa siya ilang siblings. Para nga makatanong to siya sa ilang basi. Pero ang mga opisyalis, why pa? Thank you, Mayor. That's all, sir. Thank you. Okay, thank you, Gil. May Hope na ko, may Angel pa, may Rose. Kumpleto na, ha, Arnel?